Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, Disyembre 10, tuig 2021. Daway lang dugay, no? Disyembre 10 na. Dugay-dugay, tapos naman ang bulan sang Disyembre, takboy na kita sa tuig 2022, mga kaksyon. No? Kada siglang, no? Sige, sa mga kaksyon ta, kamusta ka mo mga kaksyon amon sa kanginan sa sining adlaw sang Biyernes, kabayon ta nga oks lang kamo sa sining mga inuras, ang aton sining mga kaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan, kabayon ta nga oks lang kita sining mga inoras sa sining adlaw, kabayon ta nga okay lang kita, pero ang mga mall naton okay gid, no? Pero andam lang kahit hindi ta masiguro, hindi ta mabalan, yara lang si COVID-19 pa, ulaton ta lang base pila ka adlaw way nagidman si COVID-19 diri sa aton, pagusto na kita, pero samtang yara pa ini siyang naghahana mga kaaksyon, pero andam lang kita kag ang social distancing, naka-face mask lang kita mga kaaksyon ng aton sininga obrahon sa sininga odto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center, plus ang aton sining mga local and national issues dalontaman pag may time karon dugay-dugay, plus ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa Oriental side. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan, plus ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique
kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial pagadalon ni Nani Aksyon Eden Abuso karon dugay-dugay. Siyudad sang Silayho nakalambot na sa 62% ang nabakunahan sang first dose. Sige, kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, gabalita ni Aksyon Art Hupon, face-to-face classes ang first batch sa Alangilan National High School. Nangin matawhay suno sa principal, second batch sa mga manunudlo kay estudyante na talana nga mag-report masunod nga simana. Amatamaton talang ni kay mahinang kalaban Sige, basi kung madugangan pa man sa masunod nga mga sinimana or sa masunod nga bulan, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, driver sang motor nga masugat sa iya nobya, patay matapos makabunggo sa 10-wheeler truck kagabi sa Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Samtang sa Nukpo naman nga balita ho sa siyudad sang Talisay, senior citizens na lukpan sang iya armas lutang patay. Kag sa sila'y maki-update kita siring negosyante balaho, wala pa sang suspect nga nagpatay ni sa iya, gintero ini siya sang riding in tandem kahapon sa Rakbanwa sang Silay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, Medical Chief sang Health Service sang BGMP, magalibot sa pasilidad sa Lunes nga adlaw agod nga may baloan kun handa na sa pagbaton sang bisita. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Kaso nga reckless imprudence resulting to homicide pasaka na sa mga miyembro sang Bantay Dagat. Batok sa Bantay Dagat ni Blabisan wala sang extrajudicial confession sa abogado. Samtang balita naman sa Banwa sang Calatrava sa unang distrito sang probinsya, 3 ka mga barangay ang nakapasar sa Banwa sang Calatrava sa 13th Virtual Regional Evaluation Committee nga drug-free. Balita naman kay Aksyon Arlo Ticar, gikan sa ika-3 distrito, kapin sa 230 ka mga pigado nga pamilya sa Banwa sang Ibi Magalona, nakabaton sang kapwa ko, sagot ko project sang Ibi Magalona PNP Station. Samtang sa balita naman nasyonal, executive order nga nag-set sang price cap sa mas madamo nga bulong permado na ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag pagpatay sa isa ka journalist balaho ginakondina sang Malacañang.
Bureau of Immigration o kung BI nakahanda nga ilakip ang France sa red list. Kag dugang nga 1,000,000 ka doses ang Pfizer vaccine nagabot na sa Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang madugay. Mahinang kalaban eh. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang Aksyon Balita Banat Bulig mga kaaksyon. Kag ipadala lang mga mensahe ninyo. Jutay lang, di lang pagbataman para makumudar ta, tanan-tanan, no? Sige, para sa aton sining mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, December 10, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17 kag 36, liwat 17 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, madaligi lang nga kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. Sa kay Mr. Milili Oligo, kaya na Sinoro Barrioga Ray, may lang pag pamati kag Rome Bermijo, no? Salamat gid Rome Bermijo, kay Niepes A. Jasmine, kay Liberty Beniti Nobaldo, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Juancho Albior, may lang pag pamati Jinky de Alagdon, may lang pag monitor Ramilin Sardinola, Jory ni Pomosino, Nolfo Dormentes, and Arnel po Disamparado, kay Huma Lumina, Barrio Garay, Banjo B. Arnejo, no? Bibi Gregorio Yolo, may lang pag pamati, Rodora Sioco, Rochelle Evangelista, no? Kay Dave Vandales, may lang pag pamati, Dave. Then sa kay Rogelio Lakang, Tomas Bronyola, and sa kay Liberty Binitin Obaldo. Salamat gid, no? Kag kalakip man sa kay Rochelle Evangelista, kag Rodora Sioco. Kay Welski Caperolin Dayaw, may lang pag pamati, great siya lang asawa ya. Nga kag palangga, ano ni palangga? Kung palangga, asawa yung palangga. Divelin Lidan Lindayaw, no? Lindayaw, ni kung Lindayo, sang San Agustin Isabela, kag Bibi Wen kung makulit. Ay, birthday, sige. Salamat Gidwelski Kapero Lindayaw, and sa kay Wancho Albiorga Tamyaw lang, gamonitor sila sa Sibulan, Negros Oriental. Salamat gid Wancho Albiora. Thank you gid kag tamyaw lang si Tatay Johnny sa Barangay Udjong, Moises Padilla. Thank you gid. And Shirley Palacios Timbrevilla, gamonitor man sa sining mga inoras. Salamat gid Shirley okay. Dalay gid lang, no? Okay. Daligid lang. Kay pang Jory ni Pomosino, may lang pag pamati. Barrio Garay, ara naman si Mr. Milili Oligo, ara naman. Manjo Arnijo, no? Humalumina, ara naman si Bibi Gregorio Yolo from Poblacion DSB. Una-una, gid siya ba? Salamat, gid. And Tia Kim Eriman, Jocelyn, may lang pag pamati. Okay. Likewise kay Lunila Tarosan, no? Sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? May lang pag monitor. Sige, dali lang mga kaaksyon na standby anay
Sa iban karon lang dugay-dugaya, mahinang kalaban mga kaaksyon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:16 sa aton oras. Sige, pag-relax lang anay, no? Daw mga 50 na ka mga lugar diri sa kalibutan ang mayara sang Omicron variant bla, pero ding Pilipinas nagapabilin nga 0 case gihapon, no? Mulang pasalamatan ta mga kaaksyon. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby action Eden Abuso sa patrol, no? Live extension
So sa patrol, ini may kangtaran sa Medical Chief Blaho sang Health Service sang BGMP magalibot kuno sa mga pasilidad sa Lunes nga adlaw agod nga may baluan kun handa magbaton sang bisita na mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso. Sa patrol, Aksyon Eden. Rex na talana nga bisitahan ni Jail Chief Inspector Marie Caril Hamolo ang mga jail facilities sa Western Visayas sa mabot nga Lunes agud usisaon kag magpatigayon sang inspeksyon angot sa kahandaan sang mga pasilidad nga magpatigayon sang jail visitation sini nga panahon sang Pasko. Sunod kay BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio, tinguaan nga matapos ang paglibot ni Hamolo sa 20 ka jail facilities diri sa Negros kag 18 naman sa Panay, agud amat-amat nang makita sa mga persons deprived of liberty ang ilang mga himata nga masobra isa man ka tuig nga wala ginpanugutan nga makabisita bangod man sang pandemya. Dugang pa sa mga pasilidad nga dako ang lugar, pahanugutan ang 50% capacity nga makabisita, samtang 30% naman sa mga pasilidad nga gamay lang ang lugar. Siguruhon man nga masunod ang tanan nga health and safety protocol. Pamatayan naton si Attorney Jairus Anthony Duhilio. So far wala pa. Wala pa gid. But gina-fast track namon subong. In fact ang amon nga medical officer, ang amon nga chief sang health service magalibot sa Monday to check ang readiness ng aton mga jail facility. So hopefully by next week, damo na ni mag-open jails for purposes of non-contact visitation. Sa dira sa Negros, ubuso na sa libot dira ang i-inspect ang mga facilities kung ready, kung anong mga preparations na ginobra ng aton mga jail warden. Actually 20 jails kita sa Negros Occidental. Sa Panay, we have only 18. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Mga ka-aksyon, Life Extension, Super Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligro. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Aboso, kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon, mapabakulod City Government Center kita face-to-face classes so sang first batch sa Alangilan National High School. Maki-update ato anay nangin matawhay suno sa principal second batch ang mga manunudlo kag estudyante na talana nga maga-report masunod nga semana, pero sa dason pagid kung may tsansa ang mga bulutuan basi by January kung kaluyante basi madugangan man ina, no? Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Kalipay sa principal dala sa Langilan National High School pagi kay Ma'am Veneranda Ortonio ngarangin smooth ang ila sining pagpatigayon sa first week nga pagklase o kuning face-to-face instruction sa mga estudyante sang amo nga bulutuan sa din sunod sa iyatido waigid sang problema nga nagtuhaw Aksyon Rex. So sunod rin kay Ma'am Ortonio ang plano nila masunod nga si na kundi nagigadto kung nga may opening, may mga program, may mga nagkagadto pa to, mga office
opisyales ang barangay, mga ginikanan. Pero umpisa next week, kundi lain naman nga batch sa mga estudyante, second batch ni mag-attend, 20 man gyapon kabilog. Lain naman Aksyon Lex ang batch sa mga teachers nga magatudlo sa ila. Pero ini tanan lonsay mga fully vaccinated. Now, isa lang makonsider nga daw nagbago, amo ni siya ang pagdumili na sa mga gusto magkadto dito, kundi kayo mo part sa teaching force. Kag estudyante, hasta ka lang dira sa main gate sang eskwelahan. Oo, para likaw man samtang hindi pa piho ginang sitwasyon na paglikaw lang anay, kung piho na, balik naman sa normal na. Correct. Sila nga dalang kabalay sa gate hasta ako may concern. Even parents, dalang anay hasta kag dason ti akomodahon na kamo sa mga manunudlo kung may gumagin man kamo kinanglan sa mga kabataan. Sila nga kung amo rini gyapon ang sitwasyon at least layo sa risgo sa ginakabalakan kag padayon nga pamagos ang COVID-19 plus rin yan ang kabataan o security o seguridad mo sa kabataan amo lang ila priority sa karon. So far, why gid man sa magin bag-o kag panibag-o abing padala nga instruction ang DepEd sa regional office nga sila man ang nagsaksi. Anong matabo ni sa sininggin klasihan balik naman sa sa module? Yes, amo na siya. Pero mabalik na sila Aksyon Lex sa third week naman. After the second batch. Kaya ang second batch siya, amuning sa Monday, masulod. Lain nga mga teachers, kag lain nga mga estudyante. Correct. Di may mga homework, to silang lobrahon, tipo ay ilan na nga presentar, balik naman, sa masunod naman nga simana, iya sa tiyon naman sa schedule nila. Bali, kung na ni mo, wala nga na ikabatch subong, di ang makabosi na dito naman sa ila puloy, anis nila. Grade ano ganin eh? Grade 12 ba? Mga senior high. Amo na ang isang importante sa Rodrigo Mamontonio, kung makapauli aning kabataan, ara na yung siginikanan ang pag-regulate sa ila na hindi na maghalabala ka lagaw, kaya siyempre, basi kabataan, mabalibad Aksyon Lex nga may face-to-face na magwa kami, may katuan galing ilain. At least gininform naman nilang parents nga mo na ang schedule sa nila sining klase para hindi kung sa bagay mamaguhan na sila kay lain ang classmate nila mo, may mga classmate man nga nagkalabilin sining nga tuig pero tingiban sa ilo naman sa piyak man nga ang classmate batch. Pero galing kayo sa eskwelahan kung high school bisan lain galing nga section kag yun kilalahay malang na sila. Kilalahay na lang sila galing kay ko lang imo best friend ka barkada mo ato sa lain nga batch. Basi ba magwa sila nga met klase kami nga sa simana katuloy lang ko to. Ulat talag gusto ko no miya basto kay kabalo ka na. Kaya mo nagkailan mga parents medyo bulubantayan ang kabataan kapin pa kon wala na ila schedule kay kada simana apat kadlaw lang ning ila klase kinahanglan gaidan na lang sila parang wala na reason nga magwa pa sila kung wala na sa face-to-face instruction kung klase sunod rin sa principal. Yari siya sa aton na interview. Okay, did kami sir going smoothly? All is well? Daw ay gid man sa mga concern along the way. Wala gid man sir. Aha. So bali by next week, anong matabo siya ma'am? Lain naman nga batch ang ma-report. Yes sir. Okay. Second 20 naman naman yung learners. Contact center services naman sa na TVN. Same gihapon nga fully vaccinated as students. Oo, amo man nagyapon ang requirements. Okay. Ang teachers, same lang ni sila gyapon nga teachers. So may pag... lain naman sa nga set ng teachers sa senior high school. Ang mga sumek sa parayag din ni Ma'am Veneranda Otonio nga di sila pero ang mga teachers ni kapil bagid siya nga principal amo gid ang personal nga nagapadulong dito kang supervise sa nagapadayon nga pilot testing sa face-to-face instruction nga isang napilian amo iya ang Alangilan National High School. Notikon na si Councilor Novero yung pamatian ang ginatunan nila kung bala possibly by January of 2022 bala masugdan man atong dolima ka mga bulutuan nga
patigayon subong ang evaluation nagapadayon kung bala ini sila mag-qualify Pero man. anong proposal man magluwas sining alangilan ano pagidiban nga mga eskwelahan man nga propose sabi nga ginabulbanta? Actually, mga eskwelahan sa Alangilan man sa elementary kag sa sa Bali Granada. babaw nga area sang Bacolod gali way pa sa proper. Why, pati? Ang Vista Alegre do separate man ni ganay mo. Ang Vista Alegre, isa man lang na gina-evaluate Aksyon Rex. Yun bala mga... Ano pagiganing iban? Granada pagibili. to doon Grecian bala nga Oo, kay eskwelahan. do man sa bukid-bukid na to dumping Grecian mo. Pag mismo ang Granada sa proper na nga elementary, gina-kuan mala subong, gina-check Manila. Kung bala pwede. Pero karamanan sini high school, ang gina-priority. Kasi lain nga nga school, Aksyon Rex, na medyo madasig diya mag-tuman kung anong mga guidelines kay kung elementary level, kung kaysa hindi malikawan yung ang hampang sa kabataan, di mo gin mapunggan na. Amo lang isa nyo na-consider. Pero ina siya, subject kagyapon sa evaluation sa Emergency Operations Center kag no less than sang natungdan nga LGU diri sa syudad sang Bacolod. Amo lang balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon na tayo hupon mga kaaksyon, din ka man mahisang Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo. Pilipino na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Art ihopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Amat-amaton talang niya. Kay hindi man na ba kwantanan mo masiguro bla. Matamaton lang ni kung rutawhay na ni madugangan naman ng mga skolta bukas mga kaksyon. At least bisan paano gaamat-amat na kita. Pwede ba lang nga maghubi na may dadi na Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Aksyon Brian Morden sa syudad sang Talisayo may senior citizens nga nanukpan sang iya armas lutang patay maning biktima ho ba na ano man nga sitwasyon ini kung may mga armas kamuda pang taguan nyo na kung wala lisensya na ti taguon gid no kay duwa ma lang na mo either madakpan ka o kung maglupok siya kag may maigo kag maki-update ta sa silay CDPNP angot sa sining pagpatay sa negosyante sang prutas wala pa kuno sang suspect ho. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex dugo sang maabtan sa mga hinablos ining isa ka 71 anyos senior citizen ginaligar nga naunay luthang sa iya sining armas luthang dira sa may Hacienda Carmen, Barangay Dos Hermanas, syudad sang Talisay kahapon sang aga Aksyon Rex. Ining biktima gintilala sa kay Benvenido Castigador kag nagapuyo man sa amo nga lugar.
Sa pag-imbestigar diri ni Police Master Sergeant Edmundo Humukan, ining nining biktima nagapuyo ini siya sa iya sa nga puyuan upod siya sa nga asawa nga nagaedad naman sa 80 anyos. Pero pinalang katikang ang balay sa mga hinablos ara man kag didto na ni sila abi ko kay isa ginatawag nga magkaon. So kahapon sang aga gintawag kay magkaon, way isang may nagasabat ginhimo sining mga hinablos kadto sa ilaployan kag naabtan ini nga nagahigda na sa kilid sang bangko dugoon kag may pilas ini sa paa. So medyo buhi pa ini pangayuan bulig dala sa ospital. Pero bangod sa katigulangon, ini siya ang way naging guro kagwanta kag napatay gid ini gindeklara sang attending physician. Ang pag-imbestigar dito, naka-recover sila sa isa ka isa ka kalibre 380 pistol sang armas luthang sa tupad mismo sining napatay kag posible ginalimpyuhan niya ini suno pa sa pamilya and gin-check dito sang police suno kay Humukan wala gid man sang sign of struggle o kon ining may ara sang sinyal abi or signs rather yan siya hungod nga ginapatay action Rex. So mismo ang pamilya kumbinsido kaya ni siya ang naunay gid lamang sa iya sining armas luthang. Wala ko naman sa balat. Parang ko na ako tulad ng mga nag-aaris pa, hindi ito ang kita rin nga ang negatiyo, nagigdaon sa petahan. Okay. So pagka, itong nga, sa kay Bulig pa man, nakuat lang yung dala rito, damo na, dugo sa pilin. Kapag gambal niya siya, ang audience siya, wala mo kung mga something kontra ng tiyo nila, kaya siya mga tao ko pala, gusto mo naman. Ang palayag ni Humukan angot ang armas sini karon aranyan sa crime lab diri sa Nokpo and sunod sa pamilya halin sa una may ulo armas gid man ni siya sa ilang puloy-an pero way man ginadala kundi daw pang depensa gid lamang action Rex Sa ibang nga balita update naton ining pagluthang patay man kahapon sang aga dira sa area sang Purok Luni, barangay Mambulak, sudad sang Silay. Di nang Luni na sa sulod pa na sa Mambulak area? Dito sa Mambulak Action Rex area gid mismo. May Purok Luni na dagali sa sulod. Oo, sining pagpatay kahapon nga adlaw sa kay Leopoldo Agudon. 50 masobra ang edad niya sini Action Rex. Ini siya naga-drive sa iya sini nga kanter kag nagaulo atras ini siya sang ginpalapitan sang lone suspect or nagaisahanon nga suspitsado kag ginluthang sang makaapat gid ka bises igo sa iya sini nga kilid. Rason nga tong iya sini nga kanter nahulog ang buli sa medyo kanal kay tinadulaan na siya sang kontrol sa pagmaniho kay may pilas na siya. So sa pag-update naton siring adlaw suno diri kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitating hepe sang Silay PNP. Kahapon sang gulugabi na istorya nila ang asawa sini nasambit iya nga biktima. May mga ginpangsugid dito nga hindi pa ma-divulge o kung masugid man ni Pitati sa katapo sa media kaangay sa aton kay ginaimbestigahan pa ang information nga ila sini nga nabaton Action Rex. Kung ano ini, hindi pa si Pitati gid nag-ayo gid siya hindi lang anay kay basi mahamper man ang ila sini nga pag-imbestigar. As to sa suspitsado, why man siya maipalayag pa. Pero sa motive yan nung pinagkalapit? Hindi pa gid siya magpanugid Action Rex kung ano gid ang motibo. Ang pangasawa mismo may nasugid pero mismo nag-ayo siya nga hindi lang anay paghihaboy gid sa kahanginan para sa aton kay para matumbok nila kag may posible nga madakpan ang suspect or makilala kung ma-plastar na ang ina sila nga investigation. Kasi personal ning hiligot ano ni? Posible kay why man kung wala man background ang
kuan mong biktima? Do prutas Lagi- man lang ni baligya yes ni. May fruit stand siya sa Silay Aksyon Rex. Kag may pulo property maday sa may Mambulat. Amo tong gigadtuan niya property sa to kahapon. Okay. Ang ginpadulungan niya. So dito siya patay. Ginaayo taman si Pitati tigambal siya hindi lang anay. Kung ano inati hulat-hulaton ta pag-imbestigar nila Aksyon Rex, ano? So pagkakaron padayon ang ilang sining nagagwang ilang investigador dito, nagaayo man ni si Pitati man sa pumuluyo base may nakakita man kahapon sa paglutang kay bro daylight man ini makahutik man sa pulis kag makabulig-bulig nga makadugang sa ilang sinimat na tipon nga mga information kag makilala ang suspect anong motibo sa paglutang sining manugbaligya sang prutas Aksyon Rex, ano? Natinguha man sila nga maka-secure man sang footage basi may CCTV ang nasambit nga lugar Aksyon Rex. Ari si Pitati angot sila sa pag-follow up na ton. Ang tamang sa mga po naganda ng mga family. Yes, sir. Which is consideration naman sa ating investigator sa pinatanda ng investigation process. Ito lang ating pag-follow up nila sa isang sinot incident na maka-recover kita diraman ang tuwa kita sa mga witnesses at mga possible na CCTV footages kung nara-diraman para ano na ito lang ang nakatuwa kita lead or possible identification of the suspect. I see. Tapos may sir gata nga paigin ganito sa mga pumunulit at mga muhitin dito dala sa area sa kung possible nga nakatalit na escape happen daw wala pinabisang makapinpoint kung mga witness na masyarang ta ito lang paligid ng palapit lang sa police station talaga. Aksyon Rex mo nang paghangyo ni Pitati. Dali lang kay nautod si Aksyon Brian Morden. Dali lang Aksyon Brian kay balikan ta ikaw dira sa nabilin mong information gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian? Yes, Aksyon Rex sa muna, no? Ang pagpangabay ni Pitati sa mga pumuloyo dira kay why mo sila untat nga nag-conduct sa pag-investigar gid sila sa pagpanglutang. Wala yun ko narinig ng Aksyon Rex. So, kundi kahapon to may gintiro man to patay sa agaman sa may barangay Minapasok, Banwas ang Calatrava. Ining nagapangapon balasang baktin ato hindi nga magtakal ining biktima ginkalala ni kay Nuni Boy Pales 19 anyos taga barangay San Isidro Banwas ang Tuboso. So karon si Police Major Robert Injape pareho man kay Pitati may nabaton sila at duhagid information Aksyon Rex nga gina-check pa nila sa sini nga mga tiniyon daw kuan ini hindi gid siya maghatag sa aton kay kahuluya kuno basi kahuluya gid sa part sa pamilya kuno hambal niya ining isa ka motibo karon nga ginatutukan nila Aksyon Rex. So ginatindi talaga ang aton sa nga pulis kung anong nga kahuluya nga ini. Ining si Pales gasakay sa motorsiklo dira siya na sapuan sa may overflow. Nagahigda na ni ang ulo niya gauyon sa tubig ang tupad niya motorsiklo niya kag wala ni siya kabuhi katay ini siya may pilas rather sa ulo sa pagpanglutang sa Tingkoy Aksyon Rex. Amo na mga balita karon to sa hapon may patay na sa puwan sa Pulupandan babayi kag iban pa nga balita sa aton sini nga pagpangalagan. Balita gikan sa Nokto Aksyon Brian Morden report mga ka-aksyon sa din naman sa Pinas sa labuton kasamon sini serbisyo kag balita sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Daligidang sa report ni Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Eden Abuso, kag ang aton sining nga mga out-of-town reporters, daligid lang ha, may tisiyanay. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga mangin bida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas. Magpabakuna na para abanse ka. Magpabakuna na para abanse ka. Ini ang inyo gobernador, Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense, nga magpabakuna na. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaks. Ayos. May lang pamati kay Rona Rihida Traba. Happy 9th birthday kay Reggie Raposa ni Madam Junior. No? Tamyaw lang si Tatay TD sa bana ko nga si Jen Estraba. Salamat gid Rona Rihida Traba kay Lisa Montecastro Narciso. Mayong udto lang ko no from Doha, Qatar, no? May lang pamati from Doha, Qatar, no? Lisa Montecastro Narciso, no? Kay Felice Benzola, may lang pamati Felice Benzola, no? And sa kay Idilaos sa Victorias, Sir Fuentes Sagid from Silay City. Salamat kid Sir Fuentes Sagid, no? Marjorie Pineda, may lang pamati Marge Pineda, no? Kairos Flaque, shout out lang kay Mel Alamilio, Sang Cadiz Hospital, no? Mel Alamilio, Kairos Flaque, no? Estelier Aprilin, no? Estelier Aprilin. May lang monitor pa shout out lang sa pamilya Estelier kag pag-greet lang sa manghod ko nga si Teresa Estelier nga nagahiwat subong sang iya birthday ika 24. Madamo gid nga salamat. Salamat gid Estelier Aprilin kay Paul Spot the third. May lang monitor. Paring Benji Pelisario ho ga monitor man sa Marikina. Halong lang parekoy, halong mandira. Ayos paring Benji Pelisario.
And Donald Cabasag, may lang pamati Donald Cabasag dira sa City Engineer's Office sa La Carlota. And Veronica Santillan Manukan, may lang pamati, no? And sa kay Madam Georgia Gargasiran. Hello lang ERBFC members na sige lang kadlaw ni magkadlaw kung wala tawo kay basi masalaan bla buing oh. Madam Georgia Gargasiran, no? Gian Resisio present naman si Janie Solgon, may lang pamati, great lang kay Love Lane Hisolgon Garyando, happy birthday today. Happy birthday Love Lane Hisolgon Garyando. Halin sa kay Madam Jane Hisolgon, no? Rochelle Folinso Susana present naman Kay Ma'am si Swan Rojo, may lang pamati from Kingdom of Saudi Arabia. Kay Ma'am si Susan Rojo. Thank you gid Ma'am si. Ayos. Dari pagido kay Pelton Lipora from Pasay City. Salamat gid Pelton Lipora. Felice Venezuela gapamati from Jeddah. Okay. Salamat gid Felice. Felice Venezuela. Ayos sakay Grace K. Doktora de Vinagracia. May lang pamati Grace K. Kag Pamilya Doktora de Vinagracia and Pinida. Salamat gid, no? Thank you gid Grace K. Grace K. Doktora de Vinagracia. Ayos, Ma'am Skiso San Rojo, pa-shoot out lang Aksyon Rex sa One Negros Back-to-Back Warriors. Watching kami sa Kingdom of Saudi Arabia. Grabe, no? One Negros Back-to-Back Warriors. Grabe ba? Sige, Ma'am C. Thank you, gid Ma'am C. Susan Rojo. Charlene Sarnais, present naman si Charlene Sarnais. Lorna Diligencia from Cadiz. Thank you so much, Lorna. Richard Nicor. Niyata. Anong niyata? Niyaga guro ni ay. Richard Nicor. Salamat, gid. Thank you, gid. Yos, sige. Karon naman ang iban, mahinang kalaban. The monitor lang kamo anay kay matag tapila ka mga commercial sa. Balikan ko lang kamo dugay-dugaya para sa dugang sining mga information. Sige, daligi lang ha. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Standby. May lang pag-monitor sa kay Madam Ruth Gamala, no? Dira sa Barangay Handumanan. Madam Ruth Gamala, kay Gerald Gadudo, Jocelyn Kalamaan, and sa kay paring Romy Alconsa sang OTTG. May lang pagpamate kay Martin Aliling, kag Rodora Syoko, kag sa iban pa naton nga mga listeners. May lang pagpamate sa inyo tanan-tanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuan taring balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo, siyudad sang Silay, no? Nakalambot na sa 62%, damo na, no? Ang nakapabakuna sang first dose. Ang second dose niya siguro, damo naman, no? Ibalaontang report ni Aksyon Eden Abuso from Kapitolyo Provincial. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden. Aksyon Eden. Action Rex naglambot na sa 62% kung masobra 57,000 ang nakabaton sang first dose sang COVID-19 vaccine sa syudad sang Silay. Suno kay Mayor Mark Goles, gamay na lang gina ang porsyento nga kulang agot malambot na nila ang herd immunity nga ginatawag. Kaya kung basehan sa DOH, 70% nga nabakunahan ng mga pumuluyo makonsider na ina nga herd immunity. Dugang pa,
Sa piyak na nagdako ng turnout ng pagpabakuna, nagadiyon pa sila sang tikang nga mas mapasanyog ang information dissemination kag pag-edukar sa mga pumuluyo agud magpabakuna, ilabi na ang mga yara sa mga upland area no wala nagapati sa gihapon sa COVID-19 kag wala man nagapati sa bakuna kag ang iban nahadlok magpabakuna. Palayag sang alkalde, kalabanan sa mga lugar nga may mga pumuluyo nga jutay pa lang nagpabakuna among barangay Kapitan Ramon sa Patag kag sa Bagtik. Sa karon, paday naman ang vaccination sa Silay Jean kag ginainganyo ang mga pumuluyo nga magpabakuna agud makabulig sa gobyerno sa away kontra COVID-19. Pamatinaton si Silay City Mayor Mark Goles. As of the data sang City Health Office, kag that is in consonance sa data man sang Health Department, 62% of the total population asang Silay ang nabakunahan, which is ang in numbers that's mga 57,000 plus ang na-vaccinate na diri sa syudad sa Silay. That is first dose pa lang wala pa niya mga booster shots amo na siya mga 62%. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida na boso mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Ida na boso balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kuwauntang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Drivers ang motoro, subo-subo man yung masugat kung tani sa nobya niya. Patay matapos makabunggo sa tin-wheeler truck kagabi sa barangay Mandalagan dira sa Bore Road. Mga ka-aksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric CPO, Aksyon Eric. Kamusta na? Ayo di purma. Siguro, dapat mo. Ara na. Yan, salig mo na ko sa imo Ate, ara na. Kaya pagka siling ka nga ara, do ara kaya mo. Ara, gina yan. So, alin sa una kang kasiling ka nga ara, do wala man matabog. Ayo di wala, purma. No? Kay ara man, no? Ara na si Demart nilang nakapalarga kag si SM mo. Gani man timing na karon kay tapos mo mga-tiri na matutuwa sa opisina, no? May nga po na kay Kagawad, Jopred, sa Panta, kay Kapchat Peria. Kamusta sila, no? Ati ara sila siguro gyapon. Do, dili na lang ang December, December 35, do. Ayo di purma. Ga-monitor sila. Ate, okay, monitor lang mo da. Ga-monitor sila, ga-pamati sila subong. Okay, good. Muna nang Mayo. Mati lang. Ayo di purma. Ga-pamati sila. Amo nang Mayo da, no? Kay Aksyon agad, no? Muna da ang tirada. Si Manuel Koda kang si Sir Joseph Chuwada. Gapamati man sila nga duwa. Gay posipos lang sila nga duwa man. Ate, pag basi ka preparar na sila, no? Ate, ginapotos pa. Ayo di purma. Hindi sila maglayaw ni Pari Roger Montalbo mo. Alaban Pari Roger pa yan. Sa si Maros Wine Center ba? Gapamati na sa, matext na sa Parikoy. Kamusta? Muna dayon hapitan niya niya, dang niya, mo. Laban Ayo di purma. Mate ka. Ga-monitor siya Ara sa korupto. Pa unay-unay na siya Laban matik na dayon Aksyon Rex, no? Parinuno, musta da? Parinuno! Parinuno, muna monitor mo na da. Tila ba daw sako sa parinuno, gusto mo Sako, siguro. Daw wagi sa kapapatsag. Daw dugay na daw pa rumatay lang siya, no? Laban. Sila ni Marie Elizabeth da. Kag ni Ihado, no? Okay, Ihado. Ihado. Ayo di purma. Matik na, no? Si Ihado na mapasikoy kay Manino yan, no? Laban nagsulit sa buong kalibutan, no? Nga dapat ang Ihado or Ihada, amo na ang mapasikwa sa Maninoy. Masida na sila karuwa, ay, kabay pa, sana all.
Amo na ang tirada. Ayos. All. Ano ning driver ni? Ay, di ba, subo na aksyon kay kagabi ni ang driver ni Bla masugat ita ni sa Nobyaya kagabi. Sa din man? Sa may South Ceres Terminal halin sa Cebu. Taga Dinis siya? Taga Mamaylan City ni ang biktima ni Action Rex. Taga Barangay Talaban ni Mamaylan City. Pero gaobra ni siya sa Imcor Bla. Appliance Center. Daw si ay ni siya Bla mo. Ang biktima ni nga si John Mar Garcilba. Anong kwanda do kalapad mo na da? Oo, gali kay ang ambal to sa investigador sa interview nato na nga si Police Staff Sergeant Ryan Cordero sang Police Station number 3. Hindi ya kabisado na tang lugar da Aksyon Rex mong sang Bori Circumferential Road, Barangay Mandalagan, Bla. Daw naglapaw na siya sa dalan Aksyon Rex pagliko. Di timing may nagadlagan gid nga ten-wheeler truck kargaling tubo. Siya gid ang munggo ni sa ten-wheeler truck Action Rex. About it, kwan gid pusa gid ang si Police Staff Sergeant Ryan Cordero. Pas niya sir na deform gid ang guyay kag nabuho gid ang ulo ya mo. Mak mo nga impact sang pagabunggo ya sa ten-wheeler truck. Tinakibot naman ang ganin ning driver nga si ang driver di nga si Arnel Alunan nga taga Murcia nga gulpi lang may naglagapok sa kilis sa sini nga ginadala nga ten-wheeler truck sus balik doon niya. Ay nagkakaya-kaya na tong biktima sa may tunga dalan kag ang motor ara na sa idalom ruida sang among ten-wheeler truck Action Rex. Pagaboto sang rescue why na sang ginawa ining napatay nga si John Mar Garcilia inkwaan nila pulso why na sang why na nag-response ang pulso sini sa biktima kay tungod sang patal nga igo sa iya sini nga ulo Action Rex. Ang masubo pati kay may helmet man sa tani nga dala kani kay helmet iya sa kamot siya gina uribay Action Rex kay kun si Police Staff Sergeant Cordero pa problema gito gali. Gani kay kun si Police Staff Sergeant Cordero pa kung naka-helmet lang sa Rex basi way pa sa guro mapatay guro basi na injured lang iyang iya sini nga ulo kay ti amo ni tani kay ang iya ulo nakalampos gini sa wala pa sa binto sa kwal kay sa lawas sa ten-wheeler truck ya. Dito kay nakalampos pati tumbay ati amo to na buka ilang ulo sini kag tamo na do hindi makalamot ang guya sa biktima kay tungod sa impact lang nga pakabunggo nga wala man nakasoksok helmet ining napatay nga si John Mar Garcia. Bati sila ni Police Staff Sergeant Cordero daw may ara na indikasyon nga daw handa man ang tagiya sang sining ten-wheeler truck nga magbulig sa pamilya sang napatay kay hindi man gusto sa driver sa ten-wheeler nga matabo ini kali kay amo ni aksidente ni so may ara nga posible settlement nga matabo ining adlaw o konbuas nga adlaw Aksyon. Si Police Staff Sergeant Ryan Cordero, investigador sa Station number 3 sa interview sa Aksyon Radio. Ang Honda XR-M125 pabili from west to west direction. Tapos ang truck na ten-wheeler truck from south to north direction. Bali, ang XR-M125 nga motor doon nag-overshoot along sa potential nila mga bangga lokasan nga dala. Lakaw ni sa amo niya nag-igo sa kilis ng truck. Ang ten-wheeler ni sir, gadalaga ni Bali? Gadalaga ni sir from south to north sir, makadto ni sa central nga ulaan na balang katubo. Tapos, ang wala na kayo sa impact siniguro kaya wala yung naka-helmet ang rider sa Honda XR-M125. Sabi ko yung nanawag yung nga daw partner ko kunubya sini from Cebu. Ang yan nga nubya tali na puli ni Dre kagabi. Bali ang plano sini nila. Sugatan niya ni sa Ceres South Terminal. Okay. Before sini kalapotid daw minutabo. Kay ang ilan sila na yung nasugat isa mo. Dito sa South. Initial ko na siya na paglantaw daw. Insider na hindi sini pamilyar ang talan bala. Amo na nga bangga sa Potential Road yung kasanda ng area. Kanisa, gani sa kaliko. Okay. So, muna nga siya ang nagbunggo sa ten-wheeler? Oo. Bali, instead na maliko sa tali to right turn, going nga plus S in area, dito ka sa Ceres South Terminal, na good shot niya, dito na siya na-rekta sa kibig ng truck. Kaya ang truck niya, rekta niya yung lagan, siya na yung good shot ng bata, sa piyak ng dalan dito. Nagarga niya sa matabo, sir, hindi man niya sa tulo-tulo, hindi niya makatulo ka lagan, dito kita bako sa truck. Actually, si Police Staff Sergeant Ryan Cordero, ang traffic investigator sa Station number 3. Sa may intersection ito, kaling kritiko mo nga hindi kabisadong dalan nag-overshoot, sabi dyan naglapaw sa dalan, Rex. Bauti kay may kapadulong mga ten-wheeler truck. Amo to nga siya ang nagbunggo, hindi siya ang gilbungguan.
siya yan nagbungko sa lawas sa ang 10-wheeler truck at mo to nagbuho kitang ulos to sa biktima kag na-deform gid ang iya sini nga guyate. Ang driver ara subod dira sa station number 3 ginapaabot na lang ang pamilya sang biktima agod nga security ang according kay Cordero base by settlement nga matabo action Rex. Amo ni nga itong report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa sa mga kaaksyon naton sa diin ka man nga bahin sa Pinas alabuton ka sa amo sini balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Veronica Laloy nga nagpamati sa sining Odto, no? Veronica Laloy. May lang pag-monitor, Madam Rhida Traba, Raman Madam Rona Rhida Traba, no? Okay, sige. Ayos, life extension, vitamin D3 anay, no? Nag-suplemento sang vitamin D. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo. Sa gwa sa nga aton sining syudad, no? Nahunta na si Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, kaso nga reckless imprudence resulting to homicide igapasaka na sa miyembro sang Bantay Bukid bisan wala sang extrajudicial confession sa abogado. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita Aksyon Roger. Aksyon Rex sa igapatigan sa kapulisan na pagpasaka sa kaso batay sa batok sa Bantay Bukid nga sa din mo ang nagpalupok sang iya sining armas kay nagtugas sa kawatayon sining isa ka tuig kag napulo ka bulan nga edad sang bata nga babae sa may sitio Aluyan, barangay Kaduaan sining syudad. Ini bisan pa nga wala sang extrajudicial confession sa presensya sa isa ka abogado bagod nga wala man ini matigayon kahapon. Ang ginahimo karon sa investigation section amo ang pagkuha na sa pinabit sa duha tanan ka mga witnesses nga sa din amo ang mag-corroborate sa sining statement sa paggamit sining affidavit agud i-present sa piskalya. Mumal ang affidavit sang ginikanan sang nanay sining nga nagkakugos sang bata sa matabo ini sadtong tinaritan nga Domingo sa hapon sa maigo ang bata sining ligaw nga bala nga naglusot sa ila sining nga dingding halin sa armas nga 30 caliber revolver nga ginaligar amo ang armas sining Bantay Bukid nga ginkilala naman kay Nomar Ayan Berto 46 anyos residente sang Sicaba Monte Sitio Aluyan barangay Kaduhaan sining syudad sa Subong turo sa kay Police Corporal Jerry Velasquez nga mo ang investigador nga bisan pa wala sang extrajudicial confession sa presensya sa Paul Lawyer ila ipasaka ang kaso base ini sa mga affidavit gid lamang nga i-presentar sa mga witnesses sang time nga upod man nga nag-inom sa sining Bantay Bukid sang magpalupok sa iya sining armas at lang sining Bantay Bukid bangod kay hindi man ma-detained matapos nga kadtong tinalikdan nga Martes voluntaryo man ini nga nagpakanto sa kapulisan kag
sabat sa ibitasyon sa kapulisan para sa interrogation. Kagini siyang nag-ako na nga siya ang nagpalupok sang armas pero wala sang presensya sa abogado. Sa subong action rek, wala pa man gid makalambot sa fiskal, posible karon pa sa hapon, pero amo ini ginapangirtas karon sa mga katapo sa kapulisan. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diingkatan sa Pinas. Labuton ka sa kamon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutem report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson Roger Gutem, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa Iluanta ng Calatrava sa unang distrito sang probinsya, may lang pagpamati kay Agustines o Ami Agustines Varon kag kay Noel Amar nga nag-monitor sa sining hapon. No? Ini may kangtanan sa 3 ka mga barangay bilang kapasaro sa Banwa sang Calatrava sa ika-34 nga Virtual Regional Evaluation Committee nga drug-free. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Sa aksyon na Rex sa mayod to sa aton sininga mga kaaksyon, 3 ka mga barangay Banwa sang Calatrava ang nakapasar sa 34th Virtual Regional Evaluation Committee Evaluation kahapon nga adlaw aging kalakipan sang Philippine National Police, PDEA, DLG, kag DOH Aksyon na Rex. Ang mga barangay ang gin kalakipan sang hinabungan minsan kag minapasok or minautok ang kabahin sa nakapasar sa drug lord barangay. Nauna diri ang drug lord barangay ang Kabungahan, Bagakay, Cambayubo, Pantaw kag Winaswasan. Sa karon 8 na ka mga barangay ang drug lord sa Banwa sang Calatrava. Samtang karon nga adlaw man ginboksa naman ang ika-5 nga batch sang CBDRP o Community-Based Drug Rehabilitation Program ginatambungan sang 7 tanan ka mga barangay. So sa karon ang mga barangay nga partisipante amo ang Tigbon, Barangay Limiri, Barangay Castellano, Barangay Cross, Barangay Lipaton, Barangay Look, Barangay Minapasok, kag Barangay Tilim. Ang ina nga mga barangay may mga tao sila nga mga partisipante matawag naton mga surrendere. Ang pahayag ni Police Lieutenant Glenn Portones ang Deputy sang Calatrava Police diri sa may Banwa sang Calatrava. Muna Aksyon Rex ang ato nga mga natipon nga mga balita gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Nag-aaksyon Nelson Patinio, mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, buton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama kayo Pilipino, una sa balita, o kaaksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson Nelson Patinio. Isunod ta gidayon ang balita gikan sa ika-3 distrito naman mga kaaksyon. Kanto antang balita ni Aksyon Arlo Tikar kapin sa 230 ka mga pigado nga pamilya sa Banwa sang Ibi Magalona naka-avail ini nakabaton sang kapwa ko sa Gutko Project sang Ibi Magalona PNP. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex kapin sa 200 tanan ka mga pigado nga mga pumuluyo sa Banwa sang Ibi Magalona ang naka-avail ini sang kapwa ko sa Gutko Project sang Ibi Magalona Municipal Police Station bilang kabahin sa ila sining nga outreach program para sa mga pumuluyo. Dako ang pagpasalamat sa mga pumuluyo nga nakabaton sang Bulig nagikan sa Ibi Magalona PNP ilabi na ang mga residente sang Barangay Pasel sa nahinabitan nga lugar o Banwa diin mga tak na alas 10 sang aga kahapon na adlaw ginsuguran ang pagpanagtag sang Bulig. Walay liwan nga nagpanguna sa pagpanghatag sang Bulig amo si Police Captain Eric Doronila, ang Acting Chief of Police, lakip na si Police Lieutenant Minardo Iliaga, ang Deputy Chief of Police ng Ibi Magalona Municipal Police Station. Nakabaton o nabaton sa mga pumuluyo amo ang mga assorted packs of goods, pila ka mga kilos ang bugas, kag iban pa nga mga bulig nga ginakinahanglan
sang mga pumuloy o kaangay sa paghibalo sa ila sinidiretso pag kinamatarong base sa laye o kasubuan. Pila ka mga ahensya sang gobyerno ang nagpartisipar, Aksyon Rex, kaangay sa Department of Interior and Local Government, kagang padayon nga pagsuporta sa local government unit sa banwa sang Ibi Magaluna o kilala sa tawag nga banwa sang Sarabia pinaagi sa pagpamuno ni Mayor Marvin Malacon. Good morning lang sa kay Sir Jerry Morales, Sir Georgie Halandoni, Sir Dennis Bailon, Sir Jason Andales, kag sa tanan nga mga katapo sang Ibi Magaluna PNP, sa kay Sir Andale, Sir Ilyaga, good morning. Reporting live from Ibi Magalona, Negros Occidental, this is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Arlo Ticar. May lang pagpamati kay Aliza Morales Coelho Fili. No? Mayong udto lang, Aliza. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Sang tiyempo para sa aton sining nga mga kaaksyon. Pasensya ginang way ta malabutan, pabuwasan ta lang ini ang way ta malabutan nga mga balita plus ang inyo sining nga mga greetings, no? 15 días na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kadasig lang ba? Kag 22 days before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigi lamang manugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig, Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,